nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag sarawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako kay kapulot na, kay idol Don Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado, kay idol Don Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don Kapulot. Bistado! Makakurapsyon, iya nga tapuson, kay idol Don Kapulot. Bistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako kay Kapulot na, kay idol Don Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado, kay idol Don Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Don Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako kay Kapulot na, kay idol Don Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado, kay idol Don Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Don Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako kay Kapulot na, kay idol Don Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado, kay idol Don Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Don Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa.
kapulot na kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagto, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagto, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, Daligid lang mga kabyanan na sa aton nga mga kautura na daligid lang kay may bisita ko nga nagabot dugid lang. porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagto. Music lang ka mga dayda, music ah. Ay alang-alang gid may mga bisita ko nga nagabot bago gid lamang. Atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, nasa pagpagpag, sa sadalan, paghihingma. Panahon na sa atong pagpukyon. Nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at
ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang
aton pagpukyon. Upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa,
manwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad
niya pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang Okay. Wow, pasinsyagi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan, pasinsyagi. sang Dugay-dugayan ko to sa sagwa kay may may nag-abot nga bisita kita nga kwan gid hindi gid pwede nga mapabayaan to. Okay. Tampad niya pagserbisyo, makasigurado kay Idol John. Ang kuana buyer sang akon nga mga manok Iya nga na maligya kong tanan-tanan ko nga mga manok mga kabistado Kapulot. kay Alamak na korupsyon, iya puson kay gusto ko pamantani magsagod sang manok diri sa akon nga ginaplastaran galing kay ako hindi na pwede nga mapahanugutan nga makasagod pa ko sang manok diri kay Gido di magserbisyo mga kabistado na sang pag diri sa syudad. natalana na kita nga mag Panahon na sang kuan mag halin diri sa ato sini nga aton mga gina sang syudad. nga gina istaran kay kinahanglanon na sang tag-iya ang ilang duta kuno ha. So muna ko nga ang di na tadi ka PD Idol John muna pinamaligya ko ng akon nga mga serbisyo tanan nga mga manok inubos kumpra. kay Idol John Kapulot. Inubos kumpra. May income na ko. Ari na diyo oh. Amo gali na kon basta gakuan ka basta kasagod ka gali sang mga sapat mga kabistado makaulo income ka man oh. Rio na income ko sa akong manok niya oh. So damo oh. Okay man. At least kinubos ko baligya ako nga manok ti may income oh. Damo na. Oh. So, di na kamo ngayon barato kay bayad ko ni sa sunod ko nga ilistaran nga boarding house. Okay. Sige So sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado diri sa ato sini nga programa pasensya gid sa inyo tanan-tanan na pamusikan talang kamane sa makadali sa umpisa sa ato sini nga pagpangalagad kay manti kinanglanon tagid nga sikasuhon ang kwan ang aton nga mga bisita nga manugbakal sang manok tato. Ubos mangali 43 bilog. Wala mo mangali akon bilin nga mga manok no 43 bilog. Ubos siya bakal. Kumpra. Ayos Sigurado may trabaho. Ala sige. Sa ato sining nga pagpanaga mga kabisado sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon. Diri sa aton nga pagpangalaga, kamusta na kamuda? Ayos lang. Kung parte sa mo ni pati nga aton ganang studio ni mga kabistado basi pila kadlaw kibot kamo mag-program kita way naman microphone basi kun sa cellphone naman ta ma-program ang rason sina dira ngati ang aton studio ni laban-laban maguba naman adi kay Idol John wala di no kinanglanaw na sang tag-iya sang duta ang ining ginaistaran naton diri ti naman pwede nga magpabilin nga istar di kay hindi man imo mo basta kuno hindi imo hindi man pwede nga kung sano ya desisyon nila nga gusto na kwaon na nila mo kay hindi imo o hindi bla. So sigurado may nagali ka budlay ka tama sang pangabuhi kun way kaya imo sang kugalingon nga balay no test hindi makatud insomnia kitsalawas maluya nga kalawasan mahina nga immune system kag iban pa yari na ang solusyon sang imo problema magtumar sang Everyoung capsule tungod kay ang Everyoung capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons heart contractility pH balance sang aton body fluid muscle
muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration ukon body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag-Everyan capsule na. Tungod sa Everyan capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyan. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagod. Okay, salamat gid sa Everyan capsule nga nagapakig-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kag salamat man sa Vitalangs capsule mga kabistado, nagapakig-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad, bulig sponsor sang aton sini nga programa ang Everyan capsule. Mga kabistado, ang Vitalangs capsule para sa bagata, kag ang Bravo food supplement capsule for men. So, salamat gid sa ato sini nga mga sponsor para nga magsigi-sige lang aton sini nga programa sa ato sini nga pagpangragad sa Radyo Bistado, sa aton nga Facebook page sa mga kabistado. Oras naton karon nakalabot na kita sa 14 minutos na nakaligad sa alas 12. Sa ato sini nga pagpangalagad karon dugay i-check nato na mga balita kag information. Kalin sa ato sini nga mga kabistadong reporters, may kang tanan sa ilang nga mga tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ang mga balita kag information nga aton nga talakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad, lakip na mga pila ka mga information halin man sa ato sini nga mga reporters. Ang idol don kapulot nga pagserbisyo. Dugay-dugay mga kabistado, ambot kay may patigayon kuno nga special sesyon naton sining Iloilo City Council. Ini para nga pahingabutan gid kag hingabuton gid nga kwan nga patigayon mga kabistado nga madayon gid ang bulang sang pinang kapistahan sang haro. Dumduman sang aton nga mga tagpalamati nga sa sining simana naghiwat sang regular nga sesyon ang Iloilo City Hall or aton sining nga Iloilo City Council, kag ginugyunan ini sang tanan nga mga katapo sang City Council nga hindi pagpahanugutan mga kabistado ang ginapangayo nga permit sang inang Iloilo ano pa no sinanging Coliseum blani ng kwan daw ang bulangan sa haro mga kabistado. May diblad ano na panawagda ng haro Coliseum, Candelaria. Ini mga kabistado ang nagpangayo sila sang permit o nagkuha kag nagpangabay sang permit para nga maghiwat sang bulang nga face to face nga bulang diri sa aton sa may syudad sang Iloilo sa kahiwatan sang Candelaria or sang sining fiesta sa haro ang ginatawag naton nga Nuestra Señora de la Candelaria. So kasugtan sang tanan nga mga katapo sang City Council nga hindi paghatagan sang permit ang among bulang bangod kay suno sa ila tiara pa kita sa time sang may pandemic pa nga time and daw illegal na no ang pagpatuman sang sining ang ining bulang dira sa may haro mga kabistado sa Candelaria. Pero suno sa informasyon subong nga adlaw daw patawag kuno sang special session si Mayor Jerry Treñas kay gusto niya nga dayonon gid ang bulang dira mga kabistado sa may haro kay tungod kay isa ina kuno kay ginatawag naton nga tradisyon sa mga taga Iloilo, mas especially sa mga taga haro nga basta gani may kahiwatan sang fiesta sang haro ang bulang hindi madula kag amo inaan ginadugukan kuno sang tawo, damo kuno sa mga tawo nga nagakadto, damo sa mga pangayaw nga nagapadulong diri sa lugar agod nga mag intra sa sining
bulang nga ini. So mo nang informasyon te ang pamangkot naton na himuan na sang resolusyon nga wala pagpahanugot pagkatapos mas special session pagit. Ang special session nga ini nga ginpatawag para gid lamang na sa bulangan nga ina. Mga kabistado, nga, bangod kay si Mayor Jerry Treñas, gusto yan nga, tayo nun ang bulang. Nga, bangod kay hindi guro si Mayor Jerry Treñas makabariban sa kwan iya. Hindi makabariban siguro sa tag-iya sang bulangan kung sa naga-promote or promoter sang bulangan, mga kabistado. Hindi mo na siguro nga hindi iya makwan hindi iya mabalibaran, kasi dako iya nga utang nga kabalas lang. Or basi kung may posibilidad nga, no, may porsyento naman tada. Mga kabistado, yamo ni siya nahimuan na sang resolusyon pagkatapos na patawag pagit sang regular nga sesyon. So dugay-dugay mangin kaupo naton mga kabistado si Councilor Plaridel Nava diri sa ato sila nga pagpangalagad para nga maka-explikar may kang tanan sini kay daw may mga nagkalabilin man kuno nga mga konsyal nga nagapabilin nga hindi magpasugot sa sining bulang nga ini nga pagapatigyonon dira sa haro, pero daw ang iban kuno nga mga konsyal nagbaliswa na. Amo ning ginasiling naton nga ti basta gani sa ital-ital nga kinahanglanon ka mayor kung may kabalaslan ka sa mayor maupod ka na gid lang si iya kaya hindi may utang ka kabalaslan sa mayor so hindi bla. So dugay-dugay may kaupod naton si Councilor Plaridel Nava sa ato sining nga pag-interview may kang tanan sa sining iya sining nga posisyon kag iya sining nga panindugan may kang tanan sa sining bulangan nga mag-operate dira sa may area sang haro sa paghiwaton nga kapistahan sang Nostra Señora de la Candelaria diri sa distrito sang Haro, mga kabistado. Iya nga malimpyo kay idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon iya nga tapuson kay idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanggit sang syudad, ang iya abilidad, ganong mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda Pulot na, kay Idol Don Kapulot. Po nga mga tinayon mangin kaupo na naton si Honorable Councilor Plaridel Nava. May kang tanan sa sining sa sining background kung ano ang natabo sa sining kaysa nagligad ni naghiwat na sila sang sesyon sa regular nga sesyon dagin kasugtan na nila ni sang tanan nga mga katapo sa City Council nga hindi pagpahanugutan hindi paghatagan sang permit, mga kabistado ang ining bulang o paghiwaton nga bulang dira gin pangayuan nga permit sang bulangan dira sa Haro, pero daw subong daw mapatawag kuno sang special session. At the same time nagpagawa sang statement sa Mayor Jerry Treñas nga ang hambalya gusto ya nga ipadayonon ang bulang bangod kay tradisyon kuno inisang mga taga-Haro. Bistado! Honorable Councilor Plaridel Nava sa subong nga metron. Councilor, good noon, Councilor. Ay mayong mugtugid na Idol Jod kasi mo mga sukigid ng mga viewers. Yes, Councilor, pwede naton mahatagan sang background ng ato sini nga mga pumuluyo may kang tanan sinagin pangayo nga inang permit sang bulangan sa Haro kag para mabalaan kag ang panindugan sa ato sining City Council sa nagligad nga daw ginimuan ni isang resolusyon nga hindi pagpahatagan sa pagpanugot kag ano ang mga rason, Councilor. Bato din na Idol John, no? Last week nagkabaton yung isang pizza big 5 sang sulat alin sa Haro Coliseum nga nagapangayo sang resolution of no objection sa paggahiwaton nga bulang supposedly kahapon pizza 30, 31, pizza 1, pizza 2. Ugaling kay nagdesisyon ang mayoriya pag unanimo sa to bilogig na konsyal pating vice mayor nag-agree nga hindi pagyatag bangod una nagalapas ini sa kasuguan nga bawal ang bulang sa simpo sang registration sang voters. Oo. Kag ikaduha nga rason ubol ng simpo kay do naanad din ang sila permi nga magpadala dira sang request kag hura-hurahon ka tipik sabi 5 wala ang next session namon pizza 1 pa.
amo to napatawag si Mayor sa special session last week para itakol na. Ati wala ka dayon, ginbutuhan nga hindi pagatagan. So unanimous ato. Pero yung subong naman nga daw, mayaran mang ipatawag ng alkalde sa special session karon alas 2. Kaya nangayo sa reconsideration ang Haro Coliseum na kung pwede tagaan gid sila kay kilan nanong gid kuno sa pista kay kuno tradisyon gid. So alas 2 karon Idol John nabalanta na kung may trabago ang paminsaron sa mga konsyal o kung amo man gyapon. Pero ako personally kung magkuton mo ako pareho lang gyapon ang panindugan ko nga I will still vote no against the cockfighting sa Candelaria. Oh, kay isa gali sa mga rason diri nga ara sa aton kasuguan nga sa time sang registration sang ato sini nga mga voters dapat hindi pagpahanugutan na ang bulang. Abisar pa, bisan may mga okasyon ina kung fiesta, Councilor Nava. Yes, aral din na sa Section 5, paragraph D sang Presidential Decree 449 ng Cockfighting Law of the Philippines. Nalabutang didira nga kung simpo sang voters registration sa palabuton ng eleksyon, hindi yan magpabulang. Kaya kabuan gate ng COMELEC ng resume sang registration of voters hasta pitsa 31. Although ilayo sa buong pitsa 1, pitsa 2, pitsa 3, wala na registration hasta sa 31. No? Kung problema galing, ito ka binastos mula Idol John, kaya kahapon, bisan wala sila sa rono, kung permit, napakulang sila. Abot silingon nga, Councilor, nga why ka mo naghatag kag yun na mo sila approve ini sang City Council nga hindi sila pagatagan permit pero nagpabulang gid sila. Hindi yon gid nilang bulang kahapon. Siling ko kung mga mo man lang nangalinga madayon man na sila gihapon siya wala ron kay wala sila respeto sa kasuguan, wala sila respeto sa pulis, wala sila respeto sa alkalde, wala sila respeto sa City Council. Hindi naman sila pagtagadi, bulang naman sila nga bulang da. Pero anytime pwede sila madakop isang pulis ina kung magpangisog ang pulis. Yung tigapon, yung tawag ng atensyon ni Mayor, yung tawagan sa siya ka media outlet, nga sige bulang to, tapos niya pakatuan niya man to, no? O wala man to, sige gito, damo to, no? Nagilintra nga mga bulang nero. Amo na, they you got observe the rule of law, bara-bara sila, feeling nila do mga influensyado, sila nga mga tao, kung mga poderoso sila nga, they can disregard sang poder sang alkalde, sa City Council. Di ko lang mo man lang na ang ilang panindugan, nga wala man na madakop sa ila, di nga mga ayok pa sila sa amon, sige na sila bulang da. Base may nagpasalig man kay ti hamakon mo na nga bala mo nagid nga illegal kag nabala man sa City Council nga illegal na sige gid nga pabulang but sila nga base may posibilidad nga may nagpasalig sila nga poderoso man. Di posible gid kasi di ba na sila magrisgo bala na nga kung lakpan sa pulis ug gisulod sila sa pulis kahapon. Pag pinadakop, liable gid sila criminally, pwede sila nga priso for violation sa cockfighting law. Igaling kay bati ko to do tanod pa kanin kuno to gwardiya to sa bulangan di abi nga sistema na. So si sinon ni Councilor ang nagpatawag sang special session para sa subong alas 2 sa hapon. Si Mayor Treñas mismo Idol. Siya gid. Although nga may nakita kita nga ginpagawa nga statement halin sa iya sini nga Facebook kag lakip na sa interview sa iban nga mga media sa iya nagpagawa sa statement nga gusto niya nga dayunon ang bulang sa may Haro Coliseum bangod kay tradisyon kuno ini sang mga taga Haro kag madamo sang mga nagakadto diri pabor sa dugang nga mga turista naton nga magkadto diri kay gakadto kuno sa bulangan. Reaksyon mo sini Councilor? Hindi ko kabalo kung tradisyon nila bangod kay ang Candelaria is supposedly a religious affair, no? Dugay na naton ginahambal. Na ang sugal kag ang simbahan do hindi man na magsibo. Di ang Candelaria nga lain pa da Idol John kay ang ginagamit nga ngalan ng titulo sa ilabulang Candelaria 7 Cock Derby. Ang ngalan niya sa Santos among ginagamit nila, no? Nga ang tudlo sa simbahan nga hindi ka magsugal, bawal ang magsugal. Di karon paano ba mag-consistent na nga dalo mo pang Candelaria kung tradisyon
kadamo sang tradisyon sang Pinoy nga dula sundon ta lang sa unang mga tradisyon, sundon tang katsila nga tradisyon basi damo maklamatay di. So mo nang tingin ko pwede na ma-regulate no? Ang tradisyon na butang ta sa husto, hindi nga ang tradisyon na ginugban niya sang bulangiro, hindi ya sang simbahan, hindi ya sang syudad. So nga mo niya sunod lang kami, hindi kami nila pagbasulon, hindi sila maakig sa amon. Okay, we are just following the rule of law. At the same time, hindi kami diri mga tando-tando na pagambal nila yung sige approve, malok-lulukso kami mag-approve. Yan kami nila simpo nga mag-conduct pun-an-anay, scrutinize anay, kaya mag-conduct sa public hearing. Kasi wala pa public hearing, approve na dayon. Hindi man na siguro pwede idol dyan. Oo. So ang imo nga panindugan bisan pa pagahiwaton karon ang regular nga sesyon magapabilin nga ang panindugan nimo nga hindi kaya magpasugot nga tagan sang permit ini bangod kay ginasunod nato ng kasuguan nga nakapagkit dira nga basta ara kita sa time sang voters registration inang time hindi pwede nga magpabulang. Yes, kaya consistent ako sa stand ko. Kaysa pa, Idol John, budlay, mas pitsahan, tapon ng tao. Lagaw-lagaw, tada karon sa mall, karon kakon kao, ng ba tao, nyara niya, ginadakdayan ng inquiry to sa, di budlay ba niya, pitsahan kita. Tindugan nato ng atong panindugan, we will be consistent sa pati ko, whether right or wrong ang akong panindugan, whether kontraon ko nila rin, di, importante nga consistent ako, kag wala ako nag-waiver sa akong prinsipyo. Kay man kabudlay, gimantod kang silor mong, although nga way taman na ginapaminsar, kag way taman ginamalisyahan, ang aton nga mga konsal, kamanti kabalo kita nga mga konsal naton, may mga prinsipyo, manikag mga panindugan, magluwasin nati, may mga ara-ara naman na. So, galing, ti ang aton nga mga pumuruyo inabla ang magkapaminsar nga una nagdesisyon ka hindi ka anay karon kay ang mayor nagpatawag gulpi lang nga nagbaliswa kay mo so kundi mamalisyahan kay isang tao bisan pa nga hindi wala ka man nagahimo sina so mamalisyahan ka gid bla amo na councilor. Yes, di kita especially nga ti bulang nga may kwarta involved. Yes. Ibudlay na nga sismisyon ka sang tao, kung pati kabataan mo, pamilya mo, apektado blang, basi makita nila itong kaol, maging bakal ito bago nga gamit. Mamba sila blang katas na sang halin sa bulangan, tido kalaway man. So, okay. Mo nakatinlo sa konsensya mo nga kakabaton, pwede bumalikawan ang impresyon ng tao. Kasi, a matter of few days, bago mo kuminsaron, mayo blang nga nabigad lang itong Biyernes, ito yung desisyonan, pagka Martes, laed ng panindugan. So, ako hindi ko gusto mag-suspect ng tao sa aton. We should be above suspicion. That is why nga I have to make a stand nga hindi kita ko magpabor. So ang inyong special session ni Councilor, open sa mga media? Pwede ka cover media ni? Oh yes, that is open for public viewing karon. Alas 2, tanan imbitado nga makatambong dira. Ati basi makachansa maka-cover tong Radyo Bistado kay balantayan nimong ang balantayan sinidire ang mga nagbaliswa nga mga konsyal. Ti ang si imo yat sigurado na namon nga hindi kay magbaliswa, amo magyapon panindugan mo. So ang amon bantayan karon upod mo to nga mga konsyal, Councilor Nava. Thank you so much, kid. Salamat kita Idol John kaya kita sa masunod yung mga inadlaw. Thank you so much opportunity. Salamat po sa tanan. Yes, thank you and good afternoon, Councilor Nava. Bistado! Mga kabyanan, Honorable Councilor Plaridel Nava, ang ato sining konsyal sa siyudad sang Iloilo. Bistado! Kay naghiwat sila sang sesyon sa nagligad nga Pitsa Uno mga kabistado. Bistado! Sang nagligad gali nga nga Pitsa 25. Bistado! Tapos amo tong last nga sesyon nila ti ang second nga sesyon la sang kagapon Pitsa Uno. Bistado! Ay hindi, buwas pa gali. Buwas pa gali ang Pitsa Uno. Bistado! Subong niya nagpatawag special session ti may sesyon pa man nga pagahiwaton, buwas hindi bla? Bistado! Regular nga sesyon, Pitsa Uno sa buwaso. Bistado! Kung yung mga kabistado patawag sang regular nga sesyon, sang kwan gali sang special sesyon para gid lang nasa kwan sa bulangan. Bistado! Wala kita base magambal ka mo bla nga ti kwan kita nang daw inang kakiljoy sa aton nga ti ang iban yang mga sabungiro ila man na gusto man nila no
hindi kita kasabay sa ila bala kiti ila man na gusto mong ila man na kwarta ginabulang na da, ila man na kwarta ginagasto na da, ila man na kwarta ginapanahor nila da, way man talabot da, hindi bla. Pero ang point naton mga kabistado, kaya dapat ipagi talang sa usto bla kung anong usto bla, usto. Kailan tawa nyo bala, no? Amo na ginahambal naton sa inyo ang transparency sa ginatawag nga panggobyerno. Dapat kung tani amo nang magairal o kung amo nang masunod dira sa ato sila nga panggobyerno sang syudad. Lantawan nyo bala? Hamakon nyo? Nagapangayo sila sang permiso sa aton sila nga syudad, mas especially ang City Council. Gapangayo sila permit para nga magbulang. Wala sila ginhatagan sang permit. Gindayon man nila gyapon labulang kapon. Nagapakita lang nga sa pagkarugante nga klasik mga tao ni. Mga kabistado, ilabi na gid ang nag-operate dira sang sining kagang promoter sa sining bula-bulang ini. Sa nasiling naton wala kita nagapamalabag sila dira kay mantiinyo na gani ya ka kwanda. Although nga ko naton gid sundon diri mga kabistado, bisan sa diin nga anggulo, no? Ang kapiestahan sang haro, hindi na iya kay kapiestahan para sa bulangan. Kundi ang kapiestahan sang haro, hindi bala? Amo nga to sila nga pagsilibrar sa pasalamat, sa pagdayaw, sang maayo kag kaaraydan nga ginhatag sa aton nga bugay sang Ginoo, most especially sa aton nga patron nga si Nostra Señora de la Candelaria. Pagkatapos ang ilang nga bulang gani mga kabistado, ang ngalan sang bulang nila Candelaria po. Ngalan ka Santos. Di ka fiestahan naton. Pagkatapos bulangan naton mga kabistado. Kontra na sa ngato sila nga mga kaparian, kontra na sa ngaton reliyon, di ba? Hindi man na sila may insaktuhan na isang aton sila nga simbahan mag-amuna, hindi ba? Kaya nga, fiestahan niya ang ginahiwat nga ini, prosesyon. Ga-prosesyon kita dira, hindi ba? Sa Haro Plaza. Ga-prosesyon kita, tapos upod ang, ga-prosesyon kita, upod ang aton nga inang patron, no? Nga si Nostra Señora de la Candelaria, mga diboto naton ga upod sina dira sa prosesyon. Hindi kay ang bulang, te ang bulang nga ini mga kabistado. Panahor niya mong tibisan pagani sang una ti ara man ginapahanugutan man lang na sila da. Kay subong mga kabistado, no? Pizza 31 palang tasubong ti mahiwat sila mga kabistado sang bulang. Pizza 30 ang gipangayuan nila sang permit sa aton nga syudad nga magabulang sila 30, 31. Insigida automatic ang ilang nga ginpadala nga sulat mga kabistado. Sang kagahapon lang sila nagpadala sang sulat. Sang kagahapon lang sila nagpadala sang ila sini nga request nga kung pwede mangayo sila sang permit para sa bulang. Dali-dalion mo imo mga konsyal nato, no pamatyagan nyo sa mga konsyal tada, kung magpulok-pulok na kung mga konsyal taga maghatag sa permit sa inyo, ang gagwada kron nga daw binayaran sila kag ang gagwada kron nga daw halos nagpululok mo sila tudo hatag sang permit sa inyo da kay masalaan pa na sila karon nga pangbayaran direk balo kamo ti kapado naman kamo sang bulangan ang ginistoryahan da kwarta kag hindi lang kay basta-basta nga libong ginistoryahan da milyon ti mga kabistado masalaan kay mo da karon nga binayaran kung pananglitan nga dali nyo na. That's why nga nanamian man ko kaya ngaton nga mga konsyal nag-isa lang sila mga kabistado, no? Ang mga konsyal ta sang nagigad nga regular nga sesyon sang Pizza 25 kag nagpatawag pag kuno sila sang special session pagit kag na istoryahan sa special session nga hindi nila paghatagan sang permit ang ining bulang bangod kay may violation ini sa aton kasuguan sa Commission on Elections nga nakapagkit dire nga once nga maghiwat sang voters registration hindi pwede makapabulang tinasakop ini kay ang voters registration halin sa January 1, no? Or sang nagligad nga simana
hasta sa January 31. Bistado! Di kagahapon 30 nasakop pa ini ang voters registration period. Bistado! Hasta subong nga adlaw pisa 31 nasakop pagyapon ang voters registration period. Bistado! Di pizza 1, di okay na kay manti wala na February 1, February 2, apat kadlaw. Bistado! Di kunatagan mo permit karon. Tani kung ginathag nila abi no. Bistado! Kung nagambal sila abi nga tagi kami permit abi sa pizza 1 lang kag 2 abi. Bistado! Kaya ang 30 kag 31 ni sakop gyapon isang kwan. Bistado! Base pa man lang nahatagan sila sang 1 kag 2 eh. Bistado! Pero tianon mo na subong tapos ari subong dali-dalion naman nila. Bistado! Kay mati nato nagpatawag sang special session si Mayor Jerry Treñas pa. Bistado! Siguro may posibilidad nga test Mayor Jerry Treñas may utang nga kabalaslan guro sa kwan sa promoter. Bistado! Or base kung tiyamakon mo na mga big time man mga miyembro da sang kwan mong sang mga manugbulang da. Bistado! Ang iban gani da nga mga manugbulang da mga miyembro pa sang executive assistant ni Mayor Jerry Treñas mo. Bistado! O chilingon mga kwan ang iban dira executive assistant pa ni Mayor Jerry Treñas ang iban da. Bistado! Nga naga-intra mas bulang da. Di ano abi may mo Mayor Jerry Treñas sabi. Bistado! Kung humambal abi karon to yang executive assistant nga mayor. Bistado! Sugti na kami Dako-dako amon nga grabe amon pangampanya para si mo. Bistado! Oh, tapos sirti subong kay amo naman chimpo nga mangayo kami sang bulig si mo hindi ka maghatag. Bistado! Di mga kabistado amo na siya ang ginahambal naton sa inyo nga resulta sa ginatawag naton nga utang nga kabalaslan bangod kay dako-dako sa mga tao nga mga nagbululig si imo. Bistado! Sang nagligad nga eleksyon para nga mapatindog mong imo sini nga political career. Bistado! Ti amo na siya laban-laban. Bistado! Kay kon pananglitan nga nagalantaw sa Mayor Jerry Treñas sinatawag naton nga legalidad, no? Hindi na niya ni pagpasugtan kay ang City Council hindi na magpasugot gani. Bistado! Hindi na magpasugot ang City Council pagkatapos pasugtan mo pa. Bistado! Sa anong rason abiman? Kaya ang rason kuno ni Mayor Jerry Treñas siya tradisyon kuno niya sa mga tagaharo. Bistado! Paano mangin tradisyon ang bulang man Moriones ni Garapon ni Santissima o? Bistado! Paano mangin tradisyon ang bulang sang kapiestahan nga iya sang Santos? Bistado! Ang Santos gusto magpanahor? Bistado! Kaya ang bulang panahor? Bistado! Di kay mo kita sa Moriones ni Garapon ni Santissima mga klase o. Bistado! Itsindihan tama na ngang ginatawag naton diri nga kwarta-kwarta. Bistado! Itsindihan tama na. Bistado! So ang point diri, amo man lang niya nga ato sini nga punto diri, ang may kang tanan sa pagsunod sang kasuguan. Bistado! Kay kun wala lang tani sang time nga ang aton sini nga Comelec nag-schedule sang voters registration period sa sini nga bulan mga kabistado, way gina problema laban-laban hatagan kamo sa mga konsyal permita. Bistado! Galing kay ti anon trabi karon kinatabuan gi sa Chimpo. Bistado! Nga gindeklarar sang komisyon on eleksyon nga ang voters registration period amo sini nga mga binulan kag amo ni nga may inadlaw. Bistado! Amo ni nga mga pizza mga kabistado. Bistado! Ti lapason tagid na tungod sa ginatawag naton kag ginahambal ni Mayor Jerry Treñas nga tradisyon. Bistado! Unis ti Garapon ni Santissima nga klase niyo. Bistado! Muning ginahambal ko sa inyo mga kabistado nga mahilig kita halin pa na sang una damo-damo nga katabo diri sa aton syudad. Bistado! Nga ina bala ang unahon nila anay himuon ang ining bagay, no? Himuon nila anay pagkatapos nila himo amo pa ya paglisensya sa City Council. Bistado! Tapos ang City Council naman niya during the time wala pa si Councilor Nava. Bistado! Pasugot naman lang ang kalimbawa sila do mga uto-uto bla. Bistado! Ano kaangay sa ila sa mga tando-tando bla kundi ito itudo dito lang sila dayon maduko. Bistado! Amo na sang unang City Council ti malagani subong. Bistado! Ara si Councilor Plaridel Nava makabulubantay na ka makapulupan ilag na. Bistado! Libalaan ta naman subong lantawan nyo kun ano? Lantawan nyo kun ano sitwasyon? Balaan na gid lang nga illegal dayunon pa nila. Bistado! Sila ba may nagpasalig no? Pila man na natawag nga ti Mayor dayunon namon ti ara mismo sa statement man mismo ni Mayor Jerry Treñas nga naghambal siya nga sila nga ti dayunon sila nga kwan
Dahil nga gusto ko siya nga madayon ang bulang da sa may haro kay kon hindi pagdayon na. Bistado! Tradisyon sa mga pumuluyo na. Bistado! Ti kumo kay tradisyon sa mga pumuluyo na, mga tagaharo na. Ti dayonon tana kay ilan nga tradisyon mo. Bistado! Ang pamangkot naton sa San-O nagtradisyon ang bulang. Bistado! Yun, istigra po ni Santissima, oh. Ang malain pa, mga kabistado, kay kapiestahan sang Nuestra Señora de la Candelaria, Santos, mga kabistado, fiesta sang Santos, ang patron. Pagkatapos, mabulang kamo inyo. Ti, okay malang tani na kung wala sang ginlapas nga kasuguan. Ti galing kay tiyanon mo. Kay may ginlapas nga kasuguan gani. Bistado! Ti padayunon tagina bisan illegal. Ah? Bistado! Napasugot lang kita kay bisan illegal. Bistado! Ti kumagamo na nga sugid na nga pwede malangali kay makwartahan tungod kay makwartahan. Bisan illegal tungod kay makwartahan, no? Nga ang ginadakop nyo pa ang mga illegal drugs. Bistado! Kaya ang illegal drugs na makwartahan man na. Bistado! Nga ginapadakop nyo. Nga ginapang dakop nyo ginapang priso ng mga nagabaligya illegal drugs. Bistado! Kay illegal drugs man na ang ilang ginabaligya, makwartahan man na. Bistado! Tungod kay makwartahan man lang galin ang bulang ngayon ha. Tungod kay makwartahan ng bulang, pasugtan ta sila bisan illegal sila. Bistado! Ha? Tingahan ang mga illegal drugs, di ka manugbaligya siya, na ginapang dakop nyo niyaw. Bistado! Kaya ang ilan na kwarta-kwarta lang ganina. Bistado! O hindi ba? Kung istoryahon tanagid lang ang matutuod nga sitwasyon. Ang matutuod nga sitwasyon, subong, illegal, mga kabistado, ang pagbulang dira sa may Candelaria kay wala sang permit sang kagahapon, nagsige sila bulang. Wala gani pagdakpa sang pulis sa haro. Wala pagdakpa sang aton pulis sa syudad. Wala pagdakpa sang barangay. Oh? Ang nagabantay to mga barangay tanod pa. Oh? Te? Gali mga kabistado kay makwartahan, okay lang sa inyo bisan illegal? Bistado! Gali kay mga big time. Ah? Gali kay mga big time ang mga taos palibot. Ang mga nag-create kag ang mga promoter sa sining bulangan nga ini. Bangod gali kay mga big time sila. Pabayaan talang. Bistado! Kay tungod nga makwartahan eh. Bistado! Hindi nyo nalang pagdakpa mga manugbaligya sa boda kay illegal man ang ilan ha. Pero makwartahan man. Bistado! Dako kwarta na, milyon gani ang kwarta eh. Bistado! Dala ka lang isak boltoya, gabalor na siya taga isak milyon bili mo. Bistado! Oh, isak boltoya mga kabistado, ito isak milyon bili ya. Bistado! Kay makwartahan man ang nga ginadakop nyo na. Bistado! Ara mga kabistado, illegal. Nagpabulang sila bisan wala sang permit. May isak bilog to nga. Nga tiil ka manok sa may nadakop aton nga mga pulis. Bistado! Magkuton tara kiro mga pulis sa may haro police station bla. Bistado! Mga pulis na sa may haro police station pa magkuton ta anong tabo sinyo. Kabalunay ka mo nga wala permit ng bulangan sa bulang da sa may haro sa may kwan sa may haro Coliseum. Kabaluman ka mo nga wala permit kay bisan mismong city council naghimo sang resolusyon nga wala naghatag sang permit, wala naghatag sang permiso, mga kabistado. Sa sining bulangan nga ini, nagbulang sila kagahapon nga wala pagsudla sa aton nga mga pulis ni. Anong ginimo sa aton nga mga pulis? Bistado! Nag-ano kamo? Nagpahimunong lang kamo da? Amo na pamangkuton naton karon nga ato sini nga hipe sang haro police station. Kagang aton nga Iloilo City Police Office ang city director. Nga walay ni nga way sa may nagdakop siniyaw. Ano na tabo? Nga wala sa may nagdakop. Nga wala sa may nadakpan. Illegal ang ilang ginhimo nga pagbulang kagapon. Hadlo kamo kay ginpasalig kamo. Wala na sang iban kung may nagpasalig sinadira nga sigihon ang bulang kay wala sang may magdakop. Ang pinaka numero 1 mga kabistado, bisan pa hindi naton pag-imensionar, bisan sa malipot lang naton nga paminsaron sang utok ta,
gamay nga paggamit sang utok naton, sang brain cells ta. Mga kabistado, laban-laban ang nagpasalig sa promoter sang bulangan nga mabulang sila kagahapon, wala na sang liwan pa, kundi ang pinakadako sang puder diri sa syudad nga isaya lang kasingal kag isaya lang kamando sa aton nga mga pulis. Hindi maghulag aton mga pulis. Sino na sila? Amo nang usisaon nyo kung sino? Wala na sang liwan kundi siyempre mayor director niya, sino pa ang mapasalig siya naman? Bistado! Bisan pa maghambal sa mayor director niya nga wala kutok balo gapon niya, nagpabulang sila to, wala tok balo. Bistado! Di kung way kakbalo, tanong rason nga way naghulag pulis ta. Bistado! Kay balaan man sa aton nga mga pulis, mga kabistado. Bistado! Nga illegal ini kay nga aton mismo nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Bistado! Nakahibalo nga ang City Council nagimo sa isa ka resolusyon. Bistado! Nga resolusyon nga naga-reject mga kabistado sa ginapangayo nga Bistado! permit sa nga to sini nga bulangan nga magbulang dira sa may haro. Bistado! Ti sino pa ang makamando sila dira, sino may poder diri sa aton syudad daw? Nga makamando sa mga pulis nga pagparay munok mo da. Hindi nyo pagdakpa na dira ang haro. Hala, sa mga taga-haro na, sa mga promoter na, hala, waswas ka muna, bulang mo na. Bistado! Illegal. Do, unfair na katama to sa kay Mr. Inang Diliomes lang, tag-iyabla to sang kwano, sang Rockwell daw. Bistado! Ang Rockwell to, kung hindi ka ni kapangayo permit to, ginakwa nyo to, ginalusob nyo to. Bistado! Kaluluoy lang to yung permisi, Mr. Diliomes, ang ubray nyo to sa may Bistado! barangay Don Esteban sa Lapos to nga. Bistado! Ang iya tiya permi bulangan namong ginatirada nyo. Kaluluoy na siya. Bistado! Hasta ang iya nga pagka-barangay kapitan, pabayaan niya, ano pa no sining term nga ni? Bistado! Give up ya, no? Give up ya hasta iya nga pagka-barangay kapitan. Bistado! Pangud gid lamang sang iya sini nga bulangan mga kabistado pagkatapos. Bistado! Kundi sa gani magkapangayo permit sinyo ganin na kuha nyo to, ginatira nyo to siya. Bistado! Unfair sa iya tong bulangan niya to nga daw permi lang niya ginatira nyo. Bistado! Diriya sa may Haro Coliseo mga kabistado bisan wala permit mo yunis ni Grapo ni Santissima. Bistado! Bisan wala iya permit ya pwede kay bulang. Bistado! Ti kumaga mo naman na tingang mga lusok gini nga pang dakop nyo. Bistado! Mga nagapasyapol sang hulo ni nga ginapang dakop nyo. Bistado! Diba? Nga ginapang dakop nyo ni. Kung amo man lang nagali nga, isaramahan nyo na nata, palariuso nyo lang na. Bistado! Ultimo gani mga nagatong-hits sa may kilid sang balay nila to. Bistado! Gatong-hits na sila to, pusta sila mga tag-pisos-pisos, 2 pisos, 5 pisos, sa pangdakop gani sa aton nga mga pulis. Bistado! Ara bulang mga kabistado, wala permit. Ang pustahanay, minilyon-milyon, ginatos-gatos, gilibo-libo ang pustahanay. Bistado! Kung sa may nagdakop naton nga mga pulis, inano man. Bistado! Unfair na iya para sa amon nga mga ordinaryo nga mga tao nga. Bistado! Hampang kami madyong para dulo diversyon, dakpo nyo gani kung matripingan nyo. Bistado! Hampang kami gani sang trutunghis na, dulo diversyon, ginadakop nyo gani kung matripingan nyo. Bistado! Kung sa bagay, amon pustana, 2 pisos, 5 pisos, 10 pisos. Bistado! Ang iyasang bulangan nga wala permit, mga kabistado, illegal, hindi ka mo kadakop ng involve ng kwarta, milyon-milyon. Bistado! Tinunto ito. Bistado! Di ba? Tinunto ito. Hindi bakat bukot mayad. Hindi ba? Mga kabistado. Amo na. Grabe kay isog sa mga buot nyo, matya ko may nagpaisogin mo. Ang promoter mismo sang bulangan, matya ko gintawgan kagin paisog, kaginambalan nga, sige lang parts, bulang ka lang da, di magkabala ka. Ako man ang ako man ang pinakasikat diri sa syudad sa Iloilo, ako ni tanan-tanan, ako na cool, no? Bulang ka muna, kuba na. May nagpasalig, kay bisan wala sila sang permit kagahapon, gindayon gid nila ila nga bulang. Sa malipot nga sugilanon, may nagpasalig sa ila nga
sigihon lang ang bulang kay bisan isa kabilog kamalingking sang manok waay sang mayma dakop kag waay sang dakpon ang aton sini nga mga pulis mga kabistado kay protektado Bistado! bagay kung ang akong pakilala sila niya John proteksyonan gani illegal drugs illegal gambling lang Bistado! ano kay mo yaman di ba proteksyonan gani illegal drugs illegal gambling lang Bistado! daligid lang sa ato sila nga mga tagpalamati kay may gatawago sabton ko sa makadali niya no kay parang balanta ko sino ning panawag ni Serbisyo, tiona sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay Judas. So mga kabyanan diri sa ato sini nga pangalagad pabalik diri sa ato sini nga pangalagad ang aton oras karon nagkalabor kita sa 54 minutos na nakaligat sa alas 12 ang nagpanawag sa akon gali insurance sang salakyan. Bistado! Narehistro ko no insurance sa akong salakyan kay way kuno makuan ma-renew. Ay animales puertes na. Bistado! Tabad sa inyo Bistado! Ay programa tadi pero way patagani og bayad sa insurance mo na po. Bistado! Wala sige sa sini nga mga tron i-check nato na mga balita na kay information halin sa ato sini nga mga kabistadong reporters pero antes sina i-shout out ani ato sini nga mga viewers mga kabistado no shout out sa mga viewers naton sa Radyo Bistado sa kay Ligaya Punsaran. Hi, miss na namon voice mo gani may program kaman. So ara naga-program na ko subong pero sa Facebook lang anay. Sa kay Mimya Lumibaw, mayong udto sir, Dailin Gamuza, Mercedes Malquerido. Thank you for watching. Jamie Canido, mayong udto. Mayong hapon na no sa kay F Cormida, God bless you always. Kay Chris Padronis. Thank you sa heart kay Marty Salapantan, thank you, shout out Jamie Canido, may ngodto Councilor Plaridel Naba, oga pa namyaw sa kay Councilor Nabaw, no? Si Antonio Talakan, good noon Sir John, kay Romualdo Ang, good afternoon Idol John, mga untouchables ang mga tao, laban may padrino gidna nga mataas nga opisyal sa gobyerno. Si Romualdo Ang, sila nagbalik ang talamak nga sindikato sa subong nga panahon kay wala na Tatay Digong. Tanan sindikato hasta sa aton nga hasta sa aton nga mga opisyal sa gobyerno daga sinindikato na gaupod na sa sinindikato. Sa kay Romel P. Doronela, isa na da ang bata ni Snow nga nagpositibo, mga lapit sa kay Mayor sila gali. Sinong nga Snow ni man? Bocha silingon ni man. Si Ann Hilo de Monteverde. Good noon Sir John Kapulot. Good noon man. Kay Romel di Pidoronela niya kag ang manghod ni Snow isa na da. Sino ni si Snow man? Way ko klala ni man. Si Lerma Mindavia Tiad or Taid. Tiad gid man o Tiad. Watching from Maragusan, Davao de Oro. Okay? So, thank you so much for watching. And diri sa John Kapulot News Live, mga mensahe naton de. Diri kita sa John Kapulot News Live, mga kabistado. Sa kay Dailin Gamuza, good morning Idol. Sa kay The Tiger is awake. Idol, may udto. Kay F. Cormida, have a blessed day, Idol John. Kay Hersley Mamiraes, good morning, sir. Have a nice day. Kay Mark Alvin de la Liana, pa-shout out, Kapulot. Okay, shout out na. Kay Mark Alvin de la Liana. Sila nga pa-shout out, manok nga pula. Kay Lionel Lawrence Lago. Mayong udto, Idol. Ronel Kahaban. Bata pa ko Idol, Candelaria na ngalan sa ilang pabulang. Gani. Muna gani, ginagamit ni kay Nostra Senora de la Candelaria. Pagkatapos ngalan ka Santos ang ngalan ka ilang pabulang.
si Edjolin Nasis Arcabal. Hello Idol John. Kay Jose Nathaniel Malvar niya hail and salute to the Intel Radio Bistado family and to Sir John. Say thanks so much for redefining journalism. Halabira, Mosyabulay City, Iloilo City. Sakit man mo magambal ba? Ano yung sa Bulay kami, di ba? Sakay Vilma Panis, good afternoon. Ronel Salis, watching from Kalibo, Aklan. Sa mga taga Kalibo, Aklan mayad-ayad nga hapon. Buang Montilla, Mayor Mayong Udto, sir. Okay? Shout out man, no? Sakay Anthony Moratin, mayang hapon Idol John, kag sakay Ay. Good noon, Sir John. Okay? Sige. So, salamat kit sa mga viewers na to na sa John Kapulot News Live. Mga kabistado, diri kita sa aton nga YouTube, no? Aton nga mga viewers sa YouTube sa kay Ani. Hello Idol John, shout out sa kay Ani galantaw sa aton nga YouTube channel mga kabistado. Ayos. Wala sige. Bistado! Diri kita sa mga balita kag information halin sa ato sini nga mga kabistadong reporters. I-check na ton ang mga balita kag information. Bistado! Alin sa ato sining mga reporters naka-standby na sila tag sa mga area of assignments sa sining mga tinion mga kabistado. Okay? Sinong naka-standby de? Naon tabi si kabistadong si kabistadong Joshua mabalita be testingan talang tawag kung naka-standby na no si kabistadong Joshua Haka sa sininga mga tinion mga kabistado. Unahon ta mga balita nagikan sa sudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz, may sunog kagabi nga nagluntad daw may bata nga nadalahig sa sunog kag napatay gid ang bata do isa ka tuig mga kabistado. Bistado! Kaluluoy sang kaluluoy sang mga sang biktima nga bata to mga kabistado, no? So nanong latest nga follow-up report sa investigasyon sa aton nga mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa sining nagluntad nga sunog kagaabi. Bistado! Kag iban pagid nga mga balita nagikan sa sudad sang Roas sa bilog nga probinsya sang Capiz upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report mayong hapon. Mayong hapon kabistadong wala gid na makasalbar kag bawian gid sang kabuhi ang isa ka bata o nga sobra isa ka tuig nga payang isa ka tuig kag tatlo ini ka bulan nga bata nga lalaki matapos gintupok sang kalayo ang puloy-an sa sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Rojas City, alas 8:30 kagabi kabistadong John nag-umpisang sunog kag napalong ini gilayon pasado alas 8:50 na ang taknagi sa gabi kabistadong John. Hindi lang tag-iya sa nga puloy-an at sa kay Evelyn Vincing apang ang nagapuyo sini amo ang sa natunog balay amo si Marie Carven Singh, anak ni Evelyn Vincing kabistadong John 19 anyos. Ako po nang iyang live-in partner nga si Patrick Dinubo 20 anyos kag ang sulusubra nga isa ka tuig nga bata kabistadong John nga napatay. Sinisa ang interview sa Radyo Bistado News Team sa lugar impahayag diri nga nabayan ang laptag sa puloy-an nga nakasindi ang kandila kabistadong John bilang source of light. Di na padulungan kung dugang pa sa mga pumuluyo sa lugar nga ang nasambit ka puloy ang himo sa light materials. Kag ang amo nga madasig man nga gitupok sa nga akalayo kabistadong sa malain nga tiyempo nga nagahangin-hangin kagabi kabistadong John. Ginpahayag diri dugang nga ang nagpadulong ang ining nanay si saya ka computer shop sa nasambit ang among rason nga napatay among rason ang tatay nga nagabantay sinibi na nagaserbi nga nagabantay nagpadulong sa computer shop agud to nga sugato ng iyang misis kabistadong John apang sa pagbalik sa gisugata ini ang gisugata mga ini sang akasubo kabistadong John kay ilabalay gintupok at sang kalayo nakip ang lapsag nga napatay nga naulimid sa pagkasunog sa karon tumandi nga nagakasubo ang pamilya Binting sa natabo nga pagkasunog sa puloy-an nakip ang lapsag nga naulimid sa pagkasunog kabistadong John. Ahay. Anong bata, lalaki kung babae? Lalaki ni kabistadong John nagaedad din sang isa ka tuig kag 3 months old kabistadong John. Wag gid makwana, wag gid mahingagaw sang ginikanan ang biktima, ang bata.
Ang ginikanan ka din sa John ato sa computer shop, naga-computer. Ang naga-service ni bilang nagabantay sa bata nga lapsag. Siyempre ang ilang balay, do hayabayog man lang to, di sabi masiling dako gid. Dawa himutan na sa light material kabisa doon John. Karon ining tatay sini ginsugat ang nanay sa computer shop. Kay agud nga papulion siguro ang nanay nabayan ang bata dala ang kandila nga nakatindi nga mo ang nakapagtiniser bilang suga nila kay walay ni kuryente ho ini nga nambitan nga magpamilya bising kabisa ni John. Malakat sila ya sa computeran, mag-computer sila to bata na ibili nila kanami nga klase mano. Ano ang ambal ka mag-asawa kay pagpuli na ang balay kag bata nila, why na? Ay tumanggid ko libion na kabisa ron John. Gabi atong palikon-tani nga ay nga buton nga interviewon pamalibad hindi na po interview for the meantime kabisa ron John kay subuan din sila sa natabo nga pagkatunog sila puloy-an na ulimid patong lapsag paluluoy kabisa ron John kay ang lapsag nga nagakatulog na ulimid sa pagkatunog sila puloy-an nga ginalinan amo ginamang kandila kabisa ron John nga bilang nagasurvey bilang ila sining iwag sa ilang puloy-an nang inang ulihi na lang galing ang paghinulsol amo nang ginasiling naton nga ulihi ang paghinulsol. Yes, pasulabihon pala tong computer kumpara sa bata nila. Yes, tama ka na kabisa ron John kay mo gina sa siling naton sa ton mga kabisado indigid magsalig magapagkumpiyansa sa inyong mga tagta kapuloy-an, kapinsa po na kandila ang ginasindi nyo sa inyong puloy-an. Hindigid ako magaling sa panimalay, sipihon gid anay antis magaling. Okay, sige. So magluwas na ano pagid ang iban nga mga balita da? So far kabisado John, ato na lang sa karong paghimuon, makanda kita interview sa pamilya kung masugot ini nga pa-interview angot sa natabo kagabi nga tulog to sila area. Kaga muna karon lang ato ning follow-up kabisa doon. Update kita sa dugang pasining nga balita direkta diri sa Rojas City sa may area sa Barangay Mungpong sa pag-ulimid sa lapsag nga napatay sa sunog kabisa doon. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Joshua. Report magikan diri sa Rojas City PNP ko po ng patrol ini naman si kabistadong Joshua Haka. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. May kang tanan sa sining sunog nga runtad kagabi. Ti kaluluoy itong bata o isak tuig bata nga lalaki. Binayaan sang iyang ginikanan iloya kag amay ito ti mga bataon pa sino mga kabataan ang mga ginikanan niya sini kay Bistado! Nagampang pa yung computer mo ni kay mo kita naman. Bistado! Yan labatan nas balay nila pagkatapos sampang sila yung computer. Bistado! Karon ng kandila, karon na sunog. Bistado! Kandila, karon na tunaw naglaton sa ilang balay ti light materials man ang balay nila. Bistado! Disgrasya pati bata mga kabistado. Bistado! Oras naton karon nakalabor kita sa nakalabor na kita mga kabistado sa 58 minutos na kaligat sa alas 12. This time saylo kita sa mga balita kag information halin sa kay kabistadong Aaron Rifuyo. Mga natipon nga mga balita kag information mga kabistado, no? Ang natabo nga aksidente sa motor blato dito sa may banwasang Tigbawan. Exclusive nga nakuha sang ato sining mga correspondent diri sa ato sining pagpangalagad sa kay kabistadong Jeriel Alcoziro, no? Ti ara viral subong to mga sobra na to mot may 100,000 na tong views to, no? Mga kabistado, so muna nga Bistado! kung mga balita kag informasyon nga mga kabistadong inyong paghahambalan diri kamo direkta sa aton sa Radyo Bistado kag sa Gion Kapulot News Live kay amo na iya ang nagahatag sang diretso nga mga informasyon. This time check na to na mga balita kag informasyon halina sa kay kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Yes, kabisado John, maayong hapon, no? Sa giniwat nga press conference, no, po si City Mayor Jerry Treñas sa may City Hall, yung talakay din rin mo, kabisado John, ang parte sa sunog, bulang, parte rin sa pamalay, para sa mga nasunugan rin, no, mga taga-barangay, San Juan, Kagawe, sa Bugabog Molo. Kabisado John, noon na rin yung talakay ni Treñas, kabisado John, nga sunod sa iya, no? Tanan nga district head sa CSWDO,
gin pabulig, gin pa-deploy no dito niya pati ng City Health gin pag-check dito ang mga pilas no sa mga pumuluyo lakip na din TL bungod no so naman saya sang nagsunog dre tiwala na sila kapwa sa mga simago nila kabisadon John kag nagtulunok no ang ilang mga TL kag gin pang injekan sila sang tetanus toxoid no kag tawag kini kinakabig man ni Trinyas kabisadon John na pinakadaklo nga sunog sa mulo ang natabo sa syudad sa Iloilo. Na okay, kada sa hapon, na sa hapon dere, sa hapon niya, daw ni Kabisadong John, sa pag-press-con, na nagpa-schedule sa meeting, kay Trenyas, ako na pa-meeting, sa duha ka kapitan, no, sa mulo, sa pamilya Laison, tawag sila, kag Disod, o kung ining, dito di ba ang Department of Human Settlement and Urban Development kopo diri ang ikupaw ko ng Iloilo City Urban 4 affairs officer ang Kabisadong John no. Okay, kag tawag sila ang plano naman ni Trenyas na gina-finalize na ang loan sa city government sa DBP na 200 million sa Kabisadong John. No, tawag sila ginawa sini na ma-loan gid siya no sa DBP ang 200 million pesos pag may ginatanaw na si Trenyas nga pag-backlog na duta sa likod siya nga Southern House ng Siyudad sa may Takasaro no. Tuwag agin na siling maning Trenyas nga in fortune time kung mabakal niya plastaron no plastaron siya para mabalik ang pumuluyo naton da no kag timely man ko no kay may programa ang national government ang 1 million houses kung madayon gid man Kabisadong gid kung madayon gid man pwede nila ma-partner sa national government Kabisadong John no kaya mo ni gina-prioritize gid ang mga pamilya dre ang nasunugan dre sa may west sa Bugabog ano kuno nga lugar tong baklon sang syudad para nga himuon nga relocation site sa mga biktima. Ano Kabisadong John? Ano kuno nga lugar ang baklon nila nga lugar para nga ang baklon sa syudad para nga himuon nga relocation site sa mga biktima ni sang sunog? Yes, amo ni Kabisadong John ay di pa ni final no. Ginapanaw pa lang niya in sa likod sa slaughterhouse Kabisadong John dira sa may Takasaro. Likod sa slaughterhouse dira sa may Takas. Yes, Kabisadong John. So Bochilingon nga hindi na sila pagpaistaronda ang mga nasunugan to pahalino na tapos isaylo dito sa may likod sa slaughterhouse. Kay para nga anong rason para nga inang kun masunugan anong imuon nila na sa duta na daw iya ka anong duta kay private na nga duta kun iya ka gobyerno ang ginatindugan na sa may Bugabog ha actually Kabisadong John may 1.5 check na nato may 1.5 no nga initial nga hectares ang ang duta dira sa dibalik nagatambi ko no sunod kay rin niya sa Gatambi sa Habog-Habog kaga San Juan nga ginapalagian sa Kabisadong John sa nga pamilya Laison. So Bochilingon private lot ina dirang arada. May mga area lang nga private sa Kabisadong John kag may ara man nga iya gidya sa nga gobyerno apang si rin niya sura makabalo kung ano na daang takos no kundi nadampi ang ginapalagyan sa gobyerno kag sang mga pamilya Laison Kabisadong John. Ipatakos pila man na mando da sa suning patakos sabi na daw lantawa kundi na dang kundi nang aton kundi nang ila pagkatapos ang inang duta nga ina nga nasunugan ang plano ni Mayor Jerry Trenyas nga hindi na pagpabalikon sa pagpa-star dira ang ining mga nasunugan kundi dito na lang sila ipa-staron sa may likod sang slaughterhouse sa may Takasaro. Pero anong plano patindugan niya pa sa mga balay para nga makasaylo tawo to muna? Yes, Kabisadong John tapos san una subong ko ba si dugay pa na? Okay amo ni okay amo man gani no sa nga tupod sa aton mga media friends dito na ginaapura man sa tutunan sa iya. Dila yun mo nga ginapadasigan na sa iya nga mga tungdan diri Kabisadong John. Kaga bugod no
ang tawag sino ano ba ganyan, ang Ikopaw, tagang city engineers, nag-attend man sa meeting kahapon, kay gusto ni Trinas, sa may area, wala no, timang naman sa may, amunin no, ang problema, hindi kasunod ang fire truck. Pero ining, tawag sino, nag-meeting sila, Ikopaw, Kapitan, tawag sino, isa pa ganyan, ang DSOD, paggang DBP. Pati ang meeting ko no kahapon nang mataway kag madinalagon kag may initial naman yung informasyon si Trinas sa doon nga willing ibaligya siyang tagiya ang lupa apang wala pa ini makaibalo ang presyo sini so ginapuntoy sa doon sa uli ano yung pasada naman sang presyo sang lupa sa mga pamilya na ito ang aton subong ginistoryahan ang dali-dali nga dapat nga istoryahan nga istaran liwat sang ato sini nga mga pumunuyo nga mga nagkalakwan nga mga nagkalasunugan da kay nga ti ano tubtob sa tubtuban nya dra lang na sila gapon nya sa ilang nga evacuation center dapat makabalik na sila dayon nya sa ilang nga mga pakaugalingon nga mga lugar nga magkapatindog sang balay nila dayon kay nga apektado ilang nga privacy da kay man titiringob sila sa isak lugar. Isa lang sila kwarto da, hurulid lang sila da. Kaya mo man ang ganito sila John. Siling Trinas. Siling man Trinas sa hapon. Hindi sakto man to kaya kasi evacuation center nga at yung mga pumuluyo. Tagtuwag sila. Di may klase gid man masabad din sa mga estudyante kaya mo man sa ila kasi nga mga Trinas baklon ka nagid ang duta tapos may istorya tapos sa DSOD on maobra ang building sa isa ka medium rise para nga daw makatap man kita sang maayong nga balay dira nagatakos sang 1.36 hectares wala pa idea si Trinas kung pila ang presyo mo ni kabisadong John may message di sa akon. Siya si Mayor Jerry Trinas naman mabakal. Yati ba kung mapariyos naman na sa Pavia Housing Project blang gawain puslan? Kami sa doon, John. Tuwag sila, no? Amo ni. So naman siya, malong sa kuno sang 200 million sa DBP. Ara naman, naragay. 200 million naman, naragay. Okay. Amo na ginasiling naton nga basta may kalamidad gani. Damo kwarta mo. Basta may kalamidad dyan, damo kwarta. Lang tawag na sa pandemic, kay grabing kalamidad sa pandemic. Kundi damo man kwarta. Di subong na sunog. May sunog subong. Alaban-laban, ti damo naman kwarta ni. Manghulam naman tamong. Ti may rason sa nga manghulam. Mabakal duta. Pag bakal duta niya, paistaran sa tawo. Pagkatapos, ang gadugay, pagkabaluta sa ulihi, hindi na mapuslan pa rin sa Pavia Housing Project. Tapos, why man sila nagkakapriso? Ay, nami Latawa ba na mag 200 million ang 10% nga is UP da, pila? Ay, nguryonis, sige po ni Santissima, may pila naman sila, may 20 milyones naman. Pila, 200 million kabisa doon, John. 200 million, ganyang ilang nga iutang, mag 10% da, pila imo? 20 milyones Hindi ka? Grabe. Tiyadi pang 20 milyones, ihatag kay Snow. Oo, idamo na sa mga kumagado, tapos na damo sa kamot-kamot. Frosty, the snowman. Okay. Tayo, baka masabi nila. Ay. Ang aton way matagahatag Malaysia sinisang mga amo-amo ni nga mga utang naman mabakal way paganito katapos ang utang tanga 1.750 billion ara naman may 200 million na mga utangon ang maging pangutang nyo na kung ang gingasto nyo atong 680 million nga palpak nga UFO nyo to tingnan ni tani nami ang mga ginpangkaltas yung mga ginpangraket nyo to bla sa 680 million amo to gamitan nyo bakal ka kwan baka kaduta kag paistaran sa mga pumuluyo. Mga sungak kamo nga mga yudikaka kamo. Pabinsar nyo, kwarta nyo lang. Kita nyo na sunugan ng mga pumuluyo, kwartahon pa nila. Kamanga tulog dyan. Sining man ito niya, sining sa doon, John. Sining niya, kay natabo na ang sunog. I think i-prioritize pa gini nga masulod siya sa programa ng national government nga 1 million housing unit a year. Sa iba niya areas, sa iba niya areas, panahon ka, kung may lugar pa kita,
muna may lugar pa kita. Ang problema, kung ay ma-regular, paayos ang alat yan, no? Di mo lagi natumod niya sa may toxin sa natunugan. Sa may habog-habog. Okay, amo na kabisado doon sa Siling sa akon nga amigo, Ron. Siling sa akon nga amigo. Siling sa akon amigo. Amin mo ko na, no? Siling niya, yogers eh. Hay. Siding naman nila nang giring. Laban-laban niya rin man makautang ni may rason naman tani makautang ni. Nya giring naman eh. Damo-damo sang mga palpak nga mga proyekto subong nga para sa mga pumuluyo. Damo-damo sa mga palpak nga mga proyekto nga para sa mga pumuluyo ta. Una-una to ang pa-housing project to lang tawan niyo bla. Pa-housing project ya nalimunaw lang to. Why sang may napriso to? Hamakon mo pila ka milyon to? Yung hindi bla? Tiari naman mautang naman kuno sila 200 milyones. Okay, bakal na kuno duta sadya naman eh. Damo naman eh. Giring naman eh. Amo na kon kay isa bangol sang kakawatan yon. Ba mo yon naman. Okay, okay kami sa doon, John. Ginsiling maning ako na, tuyo man ito niya, nga gilayon makayo ang pabalay para para sa mga apektado sa sunog, kag hindi man siniluyag na magsaylo liwat ang mga pumuluyo sa sa ginsunugan sa gusto man sini nga hindi na matabo liwat ini kabisadong John sa ila. Kag kung nabagay sila, may ma-supervise nga ikopaw, EEO, para areglado tanan nga hindi man sila katulad sa eskwelahan kag may klase man kagambal sini we need to cope up something ang balitren niya. Na istorya naman ni Trenyas ang duha ka kapitan dire kag amo ni ang istoryahan nila parte sa illegal nga parking kag natudlo nga hindi dali makasulod sa fire truck kag amo gini nagasimbuo kabisadong John dito sa may press conference hindi niya wala gilayon wala nakasulod dito sulod ang fire truck sa syudad kagang ilang meeting kaupod sa DBP ang Dison nangin mataway kaga siling man rin ni Trenyas isa ka tuig na sini nga isa ka tuig na siling nahikot ang loan sa DBP kag may line up na si Trenyas nga mga propiedad nga backloan apang wala pa sang loan nagikan sa DBP kabisadong John. So muna lang yung ginawa tulad din kay President John ni Trenyas ang loan na lang gid. Ti arad ang kwarta sa loan mong tuduhin yung loan, tuduhin yung pangutang. Total pagkatapos siya sang 2028 why ka naman imo yakwan. Why ka naman ya nang tapos sa man term mo. Ti ang aton nga mga pumuluyo among maanto sina sang turutudo nga bayad sang ginpang utang mo. Nami klasik tao ni Jerry to milyones ti garapon sa Santissima nami paliwatan. Okay, kaga sunod yari kami sa John. Parte naman sa bulang sunod sa iyaman din pahayag sa press conference ginakabig ni Trenyas diyang bulang na isa ka tradisyon kultura nga kada tuig amo ang ginabantayan kag para sa iya paborin nga may nakitaan nga desisyon niya pwede nga pwede 3 kadlaw ang paghiwat sini sa bulang kabisadong John. Ginabantayan gali na iya guro sang mga sabungiro lang ya nga ang mga pumuluyo mabantay sina dirayan labot nila dayaman. Ang mga pumuluyo yang ginabantayan nila daya ang prosesyon sa ngaton nga santos, ang prosesyon sa ngaton nga patron. Wais nagabantay bulang ang gabantay sang bulang na iya mga parehos ka mga nagko ihi nga si Mayor Jerry Trenyas ang iya nga mga executive assistants nga mga sabungiro amo ni gabantay da kamo lang na iya nga mga sabungiro ang nagabantay da kami amon yang nga ordinaryo nga mga tawo prosesyon ginabantayan namon upod prosesyon sa patron nga si Nostra Señora de la Candelaria Jire kinsindi kes na nano ang ginabantayan katawo man yun di kakak ano bantayan na mo da nga may inog bulang kami may inog gastok mi da kamo lang nga mga manggaranon kabantays na sit boy ko na nga kung pa kilala kung si Mayor Isko Moreno pa sit boy baliskan niya sinabi mo ko na no
Yun, ikakakit. Tapos naman na sila. Oh. Okay. Yari naman ang kabisadong John. Sige pamangkot si Trinas. Mato, hindi no sa bagong city director sa Iloilo City Police Office. So rin niya, no, nakamit na sa city director. Kasi naman siya sige ang operation. Kaga we will meet them after 1 week na tanan niya president sa Mandurriao, gin pa-relieve ni Trinas, gin siling man sini, you have the problem with the bars and Bacau, gin pa-relieve tanan sa Mandurriao, para bago naman. Gin-request man ni mismo ni Trinas sa Bisadong John, ang pagpa-relieve kay Batulis, kaga sa tanan niya kapulisan sa Mandurriao, kay hindi, kaya wala siya naman yan, sa kakatabo dira sa may Mandurriao, Kabisadong John. Ngagin parilib ya si Batiles, kagin parilib yang pulis sa Mandurriao. Kay sila gali ito ang pangdakop to sang politik na mudamo to nga 32 kabilog nga mga pulis to. Ang mga kwangiling nga mga adik to. Yes. O hindi ba? Oo. Gin parilib mo kay nadakpan tong 32 kabilog nga mga adik, amo na. Titungod kay nadakpan sa aton nga mga pulis, pinagi sa pagpamuno ni Colonel Batiles kag sang hepe na sang Mandurriao, upod ang mga taga ano ganito, mga taga Regional Police Drug Enforcement Unit Kabisadong John. Oo, upod sila to. Di karon ipa-relieve mo pa to sila kay upod gani sila to nga nagpangdakop sina kay kung wala na laban-laban arapas ta subong, hindi ba? Gani Kabisadong John, ano subo no? Gin pa-relieve Okay, mo no? kay nagkanadakpan ang mga bata-bata mo. ba ni Johnny. Okay, Kabisadong John, yun rin pagid no? Yung sining pagid niya, he was doing okay until such time. Natubo niya si Batiles, Kabisadong John. Until such time, na daw kita nga bar incident, may mga sa Bacau nga incident and I was so surprised. Who lives in Bacau? Pinakadako nga drug hole, tapos araman da siya gali nag-star. Amo nino, ginatumo si former city director Batiles Kabisadong John. Oh, si Batiles. At ang original giman niya nga lugar ni inang pulis Colonel Batiles. Taga dira giman niya sa Bacau, dra na siya natawo, dra na siya nagdako. Arad ang pamilya yagid man niya sa Bacau sang unamong during the time ti bata pa na sa tama dra ni sa star alam mo karon inigar na kay dra kay imog star o hindi ba? Yan kami sa London hindi pa man niya mabasol ya ang tawo. Isang nagnigat to sang election time nga way mo naging pahalin. Kay nakabenepisyo ka o hindi ba? Subong kay hindi mo na mabinipisyuhan kag may ara ka sang ginapangita naman nga mga pulis nga daw mabinipisyuhan mo nga magtangdo-tangdo lang sa imo amo nang ibulos mo dayon. Okay, kag gatong sini. Ngayon siling monitor niya sa Bisadong John nga supported mo siya sa mga department heads. Pero dapat may resulta man ini nga makita no siling man sini. Una sa drugs, hindi ko gusto nga sulpot-sulpot lang. Gusto ko sige-sige. Sino ang sino ang ginbulo? Subong nga city director? May bagong city director subong? Ano na? YC na? Yes, si Police Colonel Coronica Kabisadong John. Ano? Liwat? Si Police Colonel Coronica Kabisadong John. Apelido ya? Coronica Kabisadong John. Coronica? Taga diin na? Kaya may background na? Kung taga diin na? Kung ano na? Tagalog na? Wala pa kita sa idea Kabisadong John kung taga-diin siya. Kwaon mo background ya kay kinatisan ta? Kay para malanta kung nga mo ginasang gin-request Mayor Jerry Treñas. Okay, tingnan nato na makuhaan sa pahayag dire. Kuning si bagong Police Colonel ako na City Director Kabisadong John. Kwa lang kwa lang background yan nga kinanglanon nga kwaon ta nga statement ta. Kwaon ta background ya bot silingon ang iya bala nga personal profile para makwa ta. Yes, Kabisadong John. Okay. Yan ito. Tuwag siya yung tulungan ni Treñas sa ikaduwa Kabisadong John. Ang presence ng pulis, yung may pito ka tuwag siya, no? O kung dito niya, may pito ka mga patrol cars. Ako nag-abot pa sa Presidente ng Iloilo. Kapag hindi makita ni Treñas sa dalan, tuwag siya, gusto niya man sinig Kabisadong John na makitaan kung magpaululi ang mga pamuluyo ka nga still pag bala sa dalan, ha? Tawag sino, ang tanong ko ng mga patrol cars, may mga gasolina,
at may 70 man nga mga motorsiklo nga kaga nagbakal man sa nga armas sa lutang para man tawag sila no makatrotiro kung mga pulis kaga sila man sa iya wala man siya sa mga may nakita nga maging tiro ang mga pulis sa John. Okay sige. Okay. Yari pag ito sa John, may positibo sa drug test sa may job order sa City Hall, Kabistadong John. Ano? May positibo naman nga empleyado sang City Hall sa drug test? Yes, Kabistadong John. Oh. Job order, Kabistadong John. Oh. Job order naman? Job order naman Kabistadong John. So, siling ito rin yan. So, siyang pag-drug test sa ila, positibo, di kay naibalaan ito rin niya, sinutigil yun niya man naging pangkakas sa ilang mga trabaho Kabistadong John. Okay. Sige. Okay, kami sa doon, no? Bantayan pagid ang iba nga mga balita sitwasyon no, sa palabuton nga tolsene nga kabistahan ni Nuestra Señora Candelaria dira sa may distrito sa Haro. Kag iban pagid no nga mga balita diri sa may syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Dili naman si kabistadong Aaron Repollo. Basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Repollo direkta sa Iloilo City Hall kag sa iban pagid nga mga lugar diri sa ato sini nga syudad kag probinsya sa nga Iloilo. This time sa ilo kita sa mga balita nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo sa sini nga mga tiyon mga natipon man nga mga balita nga informasyon nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblingo. Ang mga balita nga ini mga kabistado ang buylog man nga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Everyang Capsule. Ang Everyang Capsule ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Everyang Capsule mga kabistado makahatag sang benepisyo sa ato sining lawas katulad sang firing of neurons o kon ang pagpitik sang sentido para sa manami nga electrical signal halin sa aton utok palibot sa bilog nga kalawasan. And heart contractility o kon pagpitik sang tigipusoon manami ang blood flow sa bilog naton nga kalawasan. That's why nga kung manami ang paglibot sang dugo sa aton nga kalawasan mangin manami man ang aton sini nga pag normal no mangin normal ang ato sini nga kalawasan most especially ato sini nga sexual function. Nagabulig man sa muscle contraction pagpabaskog sang aton nga maskulo, cell regeneration o kon ang pagpali sang mga kagpagpaayo sang aton sini nga damage nga cells or cells no o kon ginatawag naton nga selula namo sa ginatawag naton nga body repair. That's why ginatawag sa nga Everyang Capsule bangod kay hindi lang ang aton sini nga edad ang edad talang ang nagatigulang pero ang aton sini nga kalawasan magapabilin nga Everyang makabulig man ni sa maayo nga immune system ginamarkahan sini ang dapat nga eradicate agud kinanglanon nga tapnaon sang aton sini nga mga antibodies and nagabulig ini sa aton nga blood sugar kay may calcium ini nga nagadikta sa aton nga pancreas agud nga magpagwa sang insulin para sa pagbalanse sang aton nga blood sugar level gapabakod sa aton nga makatulanan bangod sa calcium and of course pamatuod ini nga nagapaslim sa aton nga lawas botsilingon nagapaniwang nagapaseksi ang Everyang Capsule. And of course mga kabistado ang magabalita man buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Vitalangs Capsule para sa mga kauturan naton nga may problema sa baga tirahan nyo ang baga nyo pakabakura nyo kay ang baga naton amo ni sang pinaka major parts sang aton nga respiratory system kinahanglanon ginaton ang baga kay ang baga naton nagahatag ini sang oxygen kung kita mag-inhale kag nagabugas ang oxygen kung kita mag-exhale. Amo ni siyang nagahatag sa aton ginhawa. Without baga, hindi makasulod ang oxygen sa aton nga lawas hasta sa aton nga utok mga kabistado. Gani, para nga mangin protektado ang aton nga baga, inom kita sang Vitalangs Capsule. Kag sa mga lalaki ngang manoy medyo mahina, yari na mga kabistado ang kombinasyon sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo mga kabistado nagabulig ini para sa pagpataas ang aton nga libido. Wala labot sina nagahatag ini sang dugang nga kondisyon sa aton nga lawas sa mga basketball enthusiast, sa mga sports enthusiast. Pwede kita makagamit sang aton sini nga Bravo Food Supplement Capsule. Kombinara nyo ang tatlo ka mga kapsula nga ginahatag ko sa inyo, kombinara nyo inom. Everyang Capsule, Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag ang Vitalangs Capsule. Ang tatlo ka mga kombinasyon nga ini
mainom yun ni sa matag adlaw-adlaw nga tanan, mga kabistado, ang mahambal ko lang sa inyo, makahambal ka mo dayon nga wala ka nang hahanapin pa. Bistado! Check na ton report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Bone Sombringo. Kabistadong Bone sa report maayong hapon. Mayong hapon na Kapisadong John, no? Sa gihapon, no? Ginapabayaan, ginapabayaan sang kontraktor ang dalan. Yes, Kapisadong John. Wala gyapon way gyapon matandog, way gyapon tanan. Wala gid tanan wala bisan balik, wala gid balikan sang anong hambal ni Mayor Gurisita sini kay ti sakop siya nga banwane nakalabot na ni sa iya nga presensya ang reklamo sa aton nga mga pumuluyo da. Kita na yung Kapisadong John, no, sa municipal engineer, si kay Engineer Gillian, pero wala sa iya opisina, Kapisadong John, no? Okay. Naghulat kita kagapon, mga isa ka oras na hulat natin kagapon sa iya, after lunch, no, sunod sang iya nga mga empleyado nga mabalik ko no si engineer. So, nag-ulat-ulat kita, tunga sa oras, sobra, pero wala kita sing nasitan nga municipal engineer Tiway man dito sa may Banwal. Way man abis ang abiso nga tiway pasensya sir hindi sa makabalik kay nagdiretso sa project. Way man. Primero ang bayad akon sang iya nga mga empleyado yung mga 1 o'clock ari na si sir, no? Nagbalik ko 1 o'clock. Why? Habal sang iya nga empleyado wala pa si sir, lutlasan lang din mga 30 minutos, no? So nagulat kita 30 minutos, wala gid si Engineer Gillian, municipal engineer sang Pabia, Kapisadong John. So ang kontraktor dire wala sang abiso ang mga wala sang abiso mga tinawoy nga naghambal abi nga baw sir pasensya gid yawan kahulat pero base hindi ka kadto si engineer di kay si engineer subong medyo nagdiretso to sa project ya way amo na way abiso ginpahulat ka lang ginpabayaan ka lang. Wala gid, no? Wala gid. Sila naging hambal sa akon nga wala si engineer. Okay. No? So duga pa gid kay wala si engineer, no? Base ngayo ka tani may number ka sa ilang opisina para nga tawagan talang anytime la. May nakakuha ka. Amo na gani Kapisadong John amo na Kapisadong John. Nagapangayo ko sang number sa kay sa iyang tinawo mga empleyado. Pero wala sila, hindi sila kahatag sang number ni Engineer Gillian. Tang sila opisina to, sila opisina, kuha lang opisina nila sa number ka kumatawag gabi. Sige lang di ko anta kay kagina dito ako. Ang katabo sini nga daw ginabaliwala nila ni gina-follow up na gani ni para ka ginabuligan na gani sila pagkatapos ibaliwala pa nila blaw daw. Ngano ni patyagan la sa aton ya daw na kulangan sila sa aton nga pagka-miyembro sa media. Nga aton sinigali ka facilitate malangani kita para sa bulig sa mga pumuluyo nila deo. Kung gusto namo ni nga magpahimunong ni way problema. Kay nga kung magpahimunong kami sige magyapon namon income ya. O hindi bla? Kali kay nga aton sini concern kita sa mga pumuluyo da. Ti tapos concern kita sa mga tao nyo. Concern kita sa mga tao nyo, concern kita sa mga pumuluyo nyo, pagkatapos, kamo mapawala pa? Daw hindi ba yun? O, hindi ba? Among galing nga Kapisadong John. So, tapos, ambalya, para nga maka-interview ko kay Engineer Gillian, himo kamo sang sulat. Kung hindi kami pwede mag-apol sang sulat. Kinanglan pang sulat, abis anong rason man? Buhay ka mga klase ka mga tao, kamo? Gali kayo ako ma-interview na mahimo pag isulat. Sa nung rason man? Sobra-sobra ka formal sa inyo. Di patula kasi ka mga tao niya. Pero kagapon, kagagina, nga nagbalik ko to, kung wala problema, kung mapi-interview si engineer, mapi-interview sa kung hindi, wala kami nagkakuan sa sulat, nga kami kay kadamo man kami sa mga balita nga ginapaluwap, hindi lang siya, no? Ti amo ni Kapisadong John, ti wala gid kita bisan isa ka impormasyon nga nakuha sa municipal engineer sa Banwa sa Pabia, Kapisadong John. Ti mga pumuluyo sa gihapon nag-ugtom na lang sang kaugtas, no? Ti balilan magtupa naman niya mamulog nga ulan
inaputyak naman niya ang amon nga dalan, ang kaluluoy di, ang amon nga kabataan nga nagasulod sa iskilahan. Kaya may iskilahan na dito mo, kabugaw Sora Elementary School, Kabisadong John, antes ka magkagtoto, malutak-lutak ang ining area, hinali nga magulan Kabisadong John. So ang kontraktor, amo ini ang Patrilla Builders Kabisadong John, no? Ako isa pagit ka kuani nga aton nga ikantuan Kabisadong John, agud nga makakuha man naton ang ilang nga bahin nga wala nila mabalikan ang ini nga project nga hamtang dira sa may Kabugaw Sur, no, sa Banuaya sa nga Pabia Kabisadong John. So i-follow up dugang no aton nga follow up ini Kabisadong John, ining nga kontraktor nga aton kantuan Kabisadong John buwas nga adlaw, no. Kay kagina dito man kita nagaling sa may Banwa sang Pabia sa pag-follow up sa kay Engineer Gillian sa gihapon wala sang engineer nga nakita kita dito sa may ilang nga opisina dira sa may Banuaya sa Pabia Kabisadong John. Okay, sige. Oh. So, ang kuan ng opisina sang kontraktor na sudlan mo, nakatuan mo? Amo pa niyang katuhan naton na Kabisadong John, no, buwas nga adlaw kay kanina may ding follow up ulit kita pero nigil nga negative man tong isa ka balita, no. Pero sige lang buwas balikan naton ining ining kontraktor, no, kung sa dinini siya namtang sa may Banuaman sa nga Pabia Kabisadong John. So para mo na madulong naton nga balita kag impormasyon, no, direkta diri sa may Banwa iya sang Pabia. Ako naman yung Kabisadong Bonnie Sumblinggo basta balita sa serbisyo publiko Radyo Bisado. Well, salamat kid. Way man taga kuan gid abi nga ti base sako lang ang engineer pero ti tani inang ang amon dire nga kadto sa inyo sa office sang taga municipal engineer sang Banwa sang Pavia, no? Tani makapaminsar man kamo bula nga maghambal matani sa sulod sang pinsan nyo magsulod matani sa mga utok nyo da. Maka spark man tani ang mga brain cells nyo bula. No? Nga makahambal kamo bula nga ayahay. Hindi man nila concern mo, no? Sa amon nga mga taga media. Hindi namon na concern nga inang siling nga kamigid ga pamilit nga gusto gid namon ang ina, no? Sa pagkamatuod ga bulig lang kami. Ano man niya labot namon dira kung gustuhon gid namon abi nga pabayan ina dira, no? Ang problema sang tao galing nagkadto sa amon diri. Kag nagpangayo bulig. No? Kay wala na sila sang katuan kay dugay-dugay na, galanto sila. Gusto man sa ngaton nga mga pumuluyo ang ginatawag naton nga konvenyente nga pangabuhi. Bisan pagani nga pigado na ganing ilang nga pangabuhi, inconvenient na gani sila sa ilang nga pangabuhi kay ilang nga mga bulsa ginakulang sang kwarta, ginakulang sang pangabuhi nila. Bisan sa hulag na lang tinatani kung magkonvenyente man sila bla. Bisan sa hulag na lang nila tani kung manginconvenyente man sila. Timakon mo na imo ya kung maginulan da karon garila putyak da mga estudyante nila anhon nila na pangpas anon para nga hindi magkaralaputyak ang mga sapatos la mga chinilas na ginatasak nila dasdalan. So amo man ang concern ta. Ang amon nga mga media nagkadto kami dira hindi para sa amon personal nga interest. Take note. Sa mga ginakadtuan namon kag mga follow up nga nagasinuplado kag hindi magpa-interview. Bistado. Ang concern namon hindi para sa amon personal nga interest. Bistado. Ang concern namon para sa interes ng publiko. Para sa interes sa mga pumuluyo nga nagareklamo parte dira. Bistado. Nagkadto kami sa inyo opisina. Pahulat-hulaton kami, pabalik-balikon kami. Pagkatapos, sa uli, pahambalon pa nga pasulaton pa. Sa anong orasyon nga masulat pa? Interview lang gid na. Mapatay ka mo kay interviewon ka mo. Bistado! Patula ka mo karon ma. Bistado! Murionis ti garapon ni Santissima. Bistado! Kung kwarta ganitan ay sa inyo daga sa inyo magambal nga wala na kinahanglan ng sulat. Bistado! Patula ka mo karon pilanggira tang mo karon sang mga tinaga. Kulugot ni bla.
kagamay nga bagay ang amon nga kadto da hindi man gani para sa amon personal nga interes pagkatapos kami pang pabudlayan. Bistado! Amon na kun nga ang nabudlayan ng aton nga mga pumuluyo, wala na sila sang kalatuan. Pagreklamo na gani sa media, pagkatapos pati kami amuhon nyo pa na. Bistado! Oh, basi ka pa mati dirang aton nga municipal engineers. Gusto lang namon nga mabalaan ang tanan-tanan. Bistado! Number 1. Sang sano nagsugod ina nga proyekto. Bistado! Number 2, pilang budget sa sila nga proyekto. Bistado! Number 3, sa diin dira ang program of work sina. Bistado! Sang sano nagsugod kag sano dapat tapuson ang proyekto. Bistado! Sino ang kontraktor? Bistado! Ano na ang status sang sini nga trabaho? Bistado! Anong accomplishment siya sini? Ano na siya? Road concreting na o kon road dakal-dakal o kon bulubuldos lang. Bistado! Pero kay para mabalaan sang publiko kay mo nang gusto nila nga mabalaan. Bistado! Ang amon ga facilitate lang kami. Why kami ga kuan ka kadto na sa inyo para nga magtinunto? Bistado! Why kami ga kadto na sa inyo para nga maginamuhap? Bistado! Ang kadto namo na sa inyo concern, hindi amon interest kundi interest sang inyo nga mga pumuluyo da. Bistado! Kung hindi kamo tiwai man namon da. Kung gusto namon pabayaan kamo namon, wala gi kami labot da. Bistado! Hindi man kami magkaganar da, sige man ganar namon, di bisan pabayaan kamo namon. Bistado! Kani nga punto sinadira, sino na lang karong katuan sa mga tao nga ini, kay bisan kami gani nga media magkadto sa inyo da, hindi kamo gani katubang samon. Bistado! Patula ng inyo. Pabalik-baliko nyo pa kami pagkatapos pasulat-sulaton pa. Bistado! Ano nga klase pagkasulat nga napangita nyo? Bistado! Para sa ano? Formalidad? Bistado! Sa ano sa inyo ka formal magamuna haw-haw interview ilang nga? Bistado! Mapasulat-sulat din? Bistado! Hinaslo ng ubra nyo na. Bistado! Tinunto ito. O hindi bla? Bistado! Kung hindi kami maghulag sinikat pabayaan kamo namon, mga kabistado, kung pabayaan namon pila kadlaw ang mga pumuluyo mo mapukol sa inyo da. Bistado! Gabulig na lang kami gani facilitate. Way man kami sang tinutuyo nga malain sa inyo, way kami gusto nga pakalainon kamo namon da. Bistado! Pamangkot man lang kami para nga matahagan ang pumuluyo. Bistado! Amo man lang nataning amon nga pamangkot da, muriunis ni grapon. Bistado! Ang reporter patambayo nyo da sang pila ka oras pagkatapos way malakabusang mihay kag mihoy nga ihambal nga. Bistado! Sir, pasensya gi si engineer ni kabot gali dio. Bistado! Tapos ang balon nyo lang sa ulihi nga pahimo sulat padala sulat. Bistado! Mahimo ko sulat kag ipakaon sa inyo siguro para balaan nyo ay. Bistado! Ipatula nga klase ka. Masulat-sulat pa kamo. Mayaran na kita sinatawag naton nga kasuguan sa ginatawag naton nga Bistado! inang ano gani niyo? Ang Bistado! paghatag sang informasyon sa ato sini nga mga pumuluyo. Bistado! Dapat mangin kuan kita mangin transparent ang aton nga panggobyerno. Paano na karon maging transparent kay Bistado! Hindi mo katuan kamo na kag-interviewon, hindi pa kamo magpa Bistado! paiyawan nyo pa reporte kabalik-balik nga kadamo makita sige na follow up nga iban diri. Bistado! Ginhatagan kamo gani priority pagkatapos pabayaan nyo pa. Bistado! Kanggaro nga. Ngit kani ko panglubong tang muda sa duta nga na. Init gani ko. Ako malapalapak sa inyo da sang pison na nga galagaw-lagaw da sa Bistado! sa dalan da nga mga yudikaka mo uy. Tabiron ta mo karon ka engineer ta karon. Bistado! Kabistado rin sa ato sini nga pangalagad alang-alang kita sa tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad inang kwan di ka mo magkalipat antes ka mo magtulog karon sa gabi kung may ka mo kainom sang every young capsule subo nga aga inom ka mo karon sa gabi antes magtulog every young capsule. Tapos, imna nyo na yun sang Vitalangs capsule. Subong, pwede ka mo kainom sang Vitalangs capsule para sa inyo baga, And of course, karon sa gabi, kung gusto nyo magtsuking-tsuking kay misis, antes ka mo magpanyapon karon, tira na ka mo gadaan sang
Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Kaya ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, tatlong iya sini nga mga sangkap, mga kabistado. Number 1, may ara sa nga maka, o kung tawag naton nga lipidium myine, maka, or ginatawag naton nga Peruvian ginseng. Bistado! Peruvian ginseng, mga kabistado, no? Ang amo na siya ang dihamak nga nagahatag sang lawig nga resistensya sa aton nga lawas. Bistado! Number 2, may ara sa sinatawag naton nga Cornea crassa. Amo na siya ang ginatawag naton nga Peruvian aphrodisiac. Bistado! No? Bot silingon nagapabuhi sa patay ni. Ko bot silingon kung patay ang imong patay ang imong paghigugma, patay ang imong pagkalalaki, pabangunon ina sang Cornea crassa nga ara sa Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Tapos may ara pagid sa ginatawag naton nga Jatropha macrantha. Ining Jatropha macrantha, panawag nila sina amo ang ginatawag naton nga Peruvian Viagra. Bistado! Di ano ang Peruvian Viagra, hindi blaga pa tiga. Mga kabistado, bot silingon, nagahatag sang malawig nga resistensya, nagapatig-a sang nagahumok nga balatyagon, kag nagapabangon sang nagapatay nga balatyagon. No? Mga kabistado, amo ina ang aton nga Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Kung gusto nyo magtilaw sini, ang rekomendasyon sang Bravo Management nga mag-inom kamo sini is only twice a week. Bistado! 2 ka bes lang sa isa ka semana, kay kon damuon mo adlaw-adlawon mo. Bistado! Basi tingala ka nga pati pusti butangan palda gatong karo sa manoy mo. Bistado! Hindi seriously speaking, mga kabistado, twice a week lang kamo magamit, kay ang epekto sang Bravo gadalagan sa 3 tubtob 4 ka adlaw. Bistado! Mga tubtob sa 4 ka adlaw ang iya sini nga dalagan sa imo sini nga lawas. Bistado! Kung nga akong pamigo ya tawag sa sakon sini nga pareha mo giba nang epekto sang Bravo. Siling ko nga Bistado! nya makasagid lang sini nga sa short, gatong karo. Bistado! Siling ko, amo na pre, amo na iya nga epekto. Siling ko ti, ano pa ginahulat mo, ngitana tos misis mo. Bistado! Para na sa mga lalaki nga pirmi lang balaga reklamo si misis ya, pahalipaya nyo si misis nyo. Bistado! Gamit kamo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, mga kabistado. Bistado! Pagkalipat, para sa ato sining baga, Vitalangs Capsule, kag para sa aton nga resistensya, kag pampabakod tulan, pampasiksi, pampakinis supat, pampabata, pampadula high blood, pampadula diabetes, pampadula insomnia, no, hindi ka makatulog, no, pampabakod maskulo, tanan-tanan ni ari sa iya niya, no. Ano ni siya? Amo ni saya ang Everyoung Capsule. Bistado! Yobo silingon, kombinasyon sang 3 ka mga produkto nga ini, ang Everyoung Capsule, Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag Vitalangs Capsule, 3 lang ni ka mga ingrediente o 3 ka mga kwan nga ini, ka mga food supplement nga ini, ang inyong nga gamiton, mga kabistado, sigurado, no? Sigurado, wala na kayong hahanapin pa. Bistado! So ini magkalipat, kung may ipamangkot ka mo dugang parte sa Everyoung Capsule, no? Text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Ayos! Wala, sige. Wala nga lang ni Chimpo. Tadiri sa ito siling nga pagpangalaga mga kabistado. Shout out pa ang mga nagkabali naton nga mga viewers, no? Sa kay Romaldo ang sila nagbalik ng talamak nga sindikato sa subong panahon kay wala digong. Kay Ramel P. Doronela is okay, nabasa ko na galini. Kay Ani Hilo de Monteverde, mayong hapon. Kay Lerma Mindavian Tiad, watching from Davao de Oro. Kay Romaldo Ang, sila nga kagawad Attorney Plardel Nava, God bless always. Kay kay Romel Pedro nila, sila nga kwarta naman, Aragay. Sa kay Yolanda Diamante, God bless you, stay safe, Idol John, okay. Thank you. Kay Feliciano Labrado Siarot, watching from
Davao magyapon, damo ta viewers sa Davao Kay Sigmaruhan Katalan, mayong hapon man, no? Thank you so much sa pagpagikupod. And of course, sa ato sini nga mga viewers diri sa Radyo Bistado, sa kay Teresa Gipo, mayong udto, mga kabistado, kay Dailin Gamusa. Dapat gani tani promote pa sila kay damo ang nagkaradakpan, hindi nga iyaya ipang-relieve man kanami klase mayora. Mugani anay ka nagkaradakpan tong damo-damo tong mga drug users to. Pinarelieve ya gali si Kwan. Inilisan niya gali si Batiles kag si kagang hipi to sang Manduryawo. Kay ano to? Why kuno gahulag? Ti kun why gahulag tinga nga nagkaradakpan tong 32 bilog to. Sa kay Laila Altilio Hiroceda, kay Rosa L. Pungan, kay Migo Nonoy Gabayron, kay Feliciano Ripusar, watching from Dasmariñas, Cavite, kay Ay, good noon, Sir John Anthony Moratin, kag sa iban pagid nga mga viewers naton. Thank you so much sa inyo sining nga pagpagiupod sa aton nga YouTube channel. Thank you so much sa kay Ani, kag sa kay Wanilio Diamante. Thank you so much no, watching from Pampanga. Hoy, may mga viewers kita sa Pampanga ha. Thank you so much no sa mga nagalantaw sa YouTube channel naton mga kabistado. Dawrang alang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagat sa ngalan sang aton sini nga mga reporters. Bistado! Naton si kabistadong Joshua Haka, kabistadong Aaron Rifuyo, kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Ang inyo center, kabistadong Karisma Lagao, with kabistadong Bonnie Hatiko, ang kabistadong Richard Merebeles sa ato sini nga mga technical partners, sa ato sini nga digital platform architect. Bistado! Sa kinanda ko naman abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpagpo.